Standard Time na 5:04. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Today is Wednesday, Merkules kita ang presentation Agosto 22, 2022. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Sa naton balikan ang atong kasaysayan sa Agosto 24, 1896. Amuling adlaw makakson kung sano ang mga katipuneros o kung mga revolutionaries ang nag-abot sa puloyan nga ginatinran ni Melchora Aquino sa Binlata. Karon siya kilala o kung Banlad na karon kilala sa tawag nga Tandansora District. Dito naman sa may syudad sang Quezon. Action Report, Afternoon Edition. Ini makaaksyon ang lugar ni Tandansora o kung ang balay ni Tandansora ang ginkabig man sang ulihi na bilang refuge o kung ilistaran sa mga nagamasakit o kung pilason ng mga katipuneros. Si Melchora Aquino o kung mas kilala sa tawag nga Tandansora sa amo sinang matanion nag-edad na sang 84 anyos, labi na sang tiyempo kung saan nagsugod ang Philippine Revolution sang 1896. Ang isa ka ginakabig nga may importante nga papel sa Philippine Revolution, batok naman sa mga Espanyol na nagpangalagad o kunabi nga nag-colonize ang pungsod Pilipinas. Ang ginubra ni Tandansora sang nagpakaon, sang nagbulong, nagatag sang medical attention kaya nag-engganyo sa mga revolusyonaryo, pinaagi sa motherly advice kag pagpangamuyo, kag nagdihon man sa mga pagsinapolo kag meeting sa mga katipunero sa iya mismo nga puloy-an. Tungod sini siya ang ginkilala bilang Grand Women of the Revolution and the Mother of Balintawak bangod sa iya baganihan nga kontribusyon sa maragta sang Pilipinas. Aksyon John Diaz, balita na patas. Mayong hapon na kung inyo alagad sa kanginan Aksyon John Diaz kagkaroon na diri kita sa aton mga pangulong dinalaan. Kagkaroon sa aton pangulong dinalaan. Nano ba mga balita nga dapat inyo bantayan diri sa aton nga pagpangalagad diri sa aton palatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Aksyon ayo ko daanay ang akon nga headlines. Dugay mga kaakson, ato ni baluon ining detalye. Especially ining update mga kaakson sa pila ka mga kaso nga ginaligar. Nagluntad diri sa may syudad sang Bacolod, mga legasyon sa mga abduction mga kaakson, maging pagwang impormasyon. Nag-statement ang Bacolod City Police Office. Angot man sila diri kag ilagin payag nga ti fake news ining mga nagluluntad nga mga kaso sang abduction diri sa may Dakbanwa sang Bacolod.
Gin-check man naton ang report sa may syudad sang Bago kay kahapon nagalaptaman ining mga impormasyon na may isaman ka mga kaaksyon ka reported nga abduction dira sa mga estudyante sa may syudad sang Bago, pero eventually ginpalayag mga kaaksyon sang Bago City PNP nga wala sang kamaturan ang ini nga mga report. Kaga suno sa ila, tigin-verify nila ang ini nga mga impormasyon na ginausisa nila ang post sa social media sining persona nga nagpagwa sang sining nga balita. Ila nagkumpirmar nga wala sang kamaturan, lamang ginmarisahan ang masako nga mga aktibidad sang mga kapulisan sa may syudad sang Bago. Samtang subong adlaw, nagpakikita ko na nagpanigayon sa press conference ang Negrense kagaron nagapungko bilang bago nga Sugar Regulatory Administration o kung SRA Administrator na si Mr. Alba sa katapos ng media. Di may pangabay diri ang bago nga nagpungkong SRA Administrator nga kung mahimo maghatag lamang sang jutay pagid nga panahon agod na sulbarin ning problema bala sa supply sang kalamay. Binula na ning diskusyon, madamo na sa mga ginausisa, nagpadigay na sa karon sang Senate hearing, may angot sinidri, galing kay Titubtub Subong do, hindi pa lamat punto kung ano gidbala ang pinakatinutuyo, kung nga naglabot sa punto nga nagginpermahan, ining Sugar Order number 4. Di ang kung pamalon ang mga sadto nagapungko sa Department of Agriculture sa Sugar Regulatory Administration, ang ba nila in good faith the reason behind kung ginpermahan ining SRA. Ako ng Sugar Order number 4. Isubong may mga bago na naman nga mando mga kaakson nga ginpagwa ang SRA kag permado na sa mga bago man nga nagpungko dira ang mga opisyales. Hopefully nga ini mangin maayo kag mangin epektibo ang mga solusyon o kontika nga ila ginahimo lamang mapabilin o kung mapanubo abi naman ang presyo sang kalamay mangin sufisyente man ang supply sang kalamay diri sa pungsod Pilipinas. Kaya kung ang taon naton, ako hindi ko magpati nga kulangon ang supply. Kaya makon mo diri sa Negros, nagsugod na ang cropping season eh. Diba? Kadto ka sa pila ka may area nga damo sa mga ginpangtanom kung katubuhan. Nagsugod naman ang karga ako ng tapas dahil may nagkakadto naman sa mga mailing company. Kita mo, may manaligan may karabungguan na itong truck. But silingon sige na diri and I can't reconcile the fact nga mambal nga kulang ang supply, kinahanglan natin mag-import. Maybe may ara gid gyapon sila panago sa supply sa ning kalamay nga ini. Dapat naman silang unahon gitap natin naliligan, may ara naman dikto mga nagkradakpan naging padagan nga raid. Kis abla kung hindi maglokpan do hindi maginiyo mga Pinoy mong no. Sa iban pa nga mga balita gikan sa Bacolod City Government Center, ikadulong na Action Art Tayhupon Committee hearing. Hariman angot sa isyu sang Seneco. Nga mo may nagapalayag bala ang 1,500 nila nga bill sa kuryente ay gulpi bila nagtimbuok nag 5,000. Plano nga liwat ini pati kayo noon ni Councilor Calao Pontevilla. Siguro may piladri ka mga isyu nga luyag nila klaruhon. Kay ti problemado gid. Makon mo subong hapon may ara na naman na blackout o kung power interruption nga nagluntad. Pila kasod-asod nga power interruption pero ang serbisyo do hindi gid gyapon na mo. Sa ato naman nga mga balita nasyonal, ginpalayag mga kaagson nga ang presyo sang kalamay. Ginalantaw nga mga ga-stabilize sa masunod pa nga binulan. Samtang walk-ins idumili na sa pagpanagtag sang educational aid sang DSWD. Anom ka customs personnel ginkaka sa puwesto tungod sa ginilegar sugar smuggling. Aksyon Johnny Diaz, balita na patas. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasiho. Mayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa aton nga pagpangalagad. Ining Action Reports Afternoon Edition. Merkules kita, Agosto 24, 2022.
Subang hapon liwat na makita mga dulong sa inyo sa pila ka mga bago madalag ko ng mga balita nga natipon sa aton mga aksyon unit reporters aton aksyon correspondent handang handa na nga magdulong sa mga balita sa dili gid lamang madugay. Sa kinaanda na kong inyo alagad sa kahanginan, Aksyon Jan Diaz, welcome na welcome sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon John Diaz sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Diretso Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time na 5:14 na. Una-una nato na naibalo ang pinakaling sitwasyon sa palibot sa sulad sa Bacolod subang hapon. Kamusta ayhan? Medyo magulog umon ang aton kalangitan. Pag-li naton kay Nado nagatipo ng galom de la Binadri sa may Metro Bacolod. Kamusta naman kamadra mga kaaksyon naton? Dala sa may probinsya sa Negros Occidental sa mga banwa kaagsyudad. Kalakip Mandri sa may Dakbanwa sang Bacolod. Ang iba na rin sinumbali na ang ilang mga mensahe sa ito naman yung live streaming. Pero kung nagagamit ka nga pamatik ka mo sa transistor radio, pwede nyo man mga kaaksyon, ma-text sa ito naman yung text hotline 0963-750-874. Dugay-dugay mga kaupod ba naton ang Bacolod City Police Office. Aton klaruhon ini mga isyu balas sa mga abdaksyon, maging pang-kidnap ko ng mga kabataan, informasyon na galapta online. Pero nauna nato na nahihibalo ang sitwasyon sa palibot sa sulad sa Bacolod subang hapon. Upod naton sa turman nga Patrol 1 Brabado Patrol si Aksyon Eden Aboso. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Eden, mayong hapon. Good afternoon, Action John. Pagkatanan natin nga mga ka-aksyon, madulong, matugnaw, ay nagahagbo. Sino? Damo gambal sa I need a hug Action John. Ay matulutugnaw kag magulugal umon ang sininga hapon bangod nga ina-expect na nga magtupa-tupa mo lang. Kaya gani nagtupa-tupa na. Pero hindi magid tamaan ka dambol, nakahingagaw. Kung makahingagaw pa, ang aton siniwag action nga bag-ulang trabaho, kaga mga estudyante nga bag-ulang buhi, or tapos ang ilang sininga nga klase, nga para makapuli pa sila nga mala, kag hindi mabasa sang ulan. Kay kabalo ka naman subong, diutay gamay, basa sang ulan, trangkaso, kadamo sang imo pagpapalaligban. Kung magtrangkaso ka or maghilanat, mapamingsaran mo, basi na COVID ka, basi na monkeypox ka, basi na dengue ka, o kung ano pa dira nga mga masakit nga existing man subong sa aton palibot. That's why, health is wealth, gidya mga ka-aksyon, halungan ang imo sining ikayong lawas para mapalayo ikaw sa masakit. So far, dyan, live ang patrol, diri sa may dalan na alihis, saktuhan lang man ang kuan hindi man gid siling heavy gid ang dalagan sang trapiko. Ang importante wala lang siling sigid pinalumbaanay kay basi nga magdinungguanay pa ang mga dang budlay kay tagaan ta patrabaho nga aton sini nga mga kapulisan aton sini nga bitaw, especially nga nagaulan-ulan dan subong kag damo na yan subong sa trabaho, especially bitaw kay kadamo sa mga naga-standby sa guwa sa mga eskwelahan para mag-assist sa mga estudyante nga nagapauli man sa sini nga oras. Diri makita mo sa aton sini nga live video, hindi man bugat ang dalagan sa trapiko, smooth lang man ang pagpadalaga namon diri ni Papang, pero usually amo ni nga mga inoras diri sa dalan Araneta sa mga lugar nga may eskwelahan na sigurado gid ko moderate to heavy ang dalagan sa trapiko, especially diri sa may nalabayan namon kagina halin kami to sa may Bangga Kore sa amon sini nga paglibot-libot partida wala pa eskwelahan ngani, pero ara ang traffic diri naman sa may bahin sa Golden Field kung going north or downtown area ka-action dyan. Hay lang man ang dalagan sa trapiko, pero ang going south, amo na siya ang do medyo gamat-amat na traffic kay mas damo ang salakyan nga nagahingagaw man na pauli diri sa may overpass sa dalan Araneta
bisan hindi pwede labyan sa mga light vehicle pero medyo traffic dalong kay intersection ang iban nga mga motor kag tricycle nagasaka gid sa babaw nag-intra mo ng iban nga mga tricycle dahil sa dalom going singkang airport kag dire isa paparaog naman niya sa BCPO headquarters. Ang damo pagid usually ang traffic action dyan ang sa usually sa mga tubang nga mga malls diri man sa may Quezon City Mall diri sa Quezon Grand Mall diri sa may Araneta bala tickets aga paugat man ang mga jeepney drivers hulak sang pasahero going downtown area or papauli na punta Taytay area Abi or Sumag area kag nagabugat ang dalagan sa trapiko kaya ang ulo nila makapahigad ayos na bahala nang buli mahintukan sa mga sinunod man nga mga salakyan. Tiya mo nang dapat nga halalungan para hindi na maka-cause pa sa duga nga problema kag makapadugay pa sa imo sinilakat o kon na pagpauli ari kita action dyan sa view dira sa ari kita dis babaw makita mo tayo yun man although hinay tayo yun nga ang dalagan sa mga motorista sa diri nga part pero dito sa puntawat amat na kay may NOHS tiguluwa sa mga estudyante nga bugi na sa sininga inoras di kadamo sa mga estudyante gadagyang padan sa dalanon gatinabok sa piyak di may TCS man sa may awing kaya mo na nagapabugat man sa dalagan sang trapiko kadamo naman sa mga pinasok na go back to normal na mga dinasok sa jeep naton kay wala na sang social distancing importante nagasuksok lang sila sang face mask. Diri sa may dalan Araneta do hindi tanan diya nga part na basa sang pag-ulan-ulan sini nga hapon pero matamat naman nga ara na nagatupa na ang tulutalithi kag ang galom ara na gid sa sentro kagina ara lang sa southern part subong niya do nagamamat na duluman ang iban nga bahin sang sa palibot sa syudad sa Bacolod. Importante halong lang kag maghinay lang sa tanan nga oras. Observation report halin sa patrol, Action Ida Naboso. At sa Lito Redaction sa Bacolod, Action Radyo. Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio. Salamat gid sa report ni Action Ida Naboso sa patrol. Back to back na kay Action Papang Nixon Tahoma. Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio Philippine Standard Time na 5:21 na. Sa aton nga pagbalik ato ni Baloon, ining issue bala nga nagalapda sa online damo ni. Though hindi rin maintindihan, makon mo may nagapabalo nga may ara sa mga abduction, may mga estudyante nga ginapangkuwa sa mga van, may mga volleyball player nga ginpangkidnap. Hindi nas bakulod, pati sa may syudad sang Bago, may naganilaptaman nga mga impormasyon. Dugay-dugay, ipabati naton una, ining tingog ni Police Lieutenant Dan Oliver Salazar, ang Deputy Chief of Police sang Bago City PNP, regarding sa clarifications niya nga nagaginuwa ining report dala sa may Bago. Ikaduha, dugay-dugay, na kaupad man naton si Bacolod City Police Office spokesperson, Police Lieutenant Colonel Sorlac Gabana, kay sining hapon nagpagwa sila sa official nga statement. May pandam sila sa tanan nga fake information peddler nga kamo kung sigihon nyo pa na tinunto, may atubangon gid kamo nga kaso. Kay nagatuga kamo sang alarma, lalabot sang alarma, ginapalingin yung pag-ulo ka magkikanan. Alarma sa mga estudyante. May isa ka eskwelahan dire nga ang isa nila ka classroom, kulang-kulang nilang grupulo ang estudyante kay hindi na maginuha ang mga babae. Kay man, amo na ginapangwa nyo sa online. Hindi ta maintindihan ano gid ang rason nga kinahanglan yung mapagwa sa kamo sinang mga impormasyon. Kulang kamo sa pansin, ay kamo gulo obrahon. Obra nyo pamahog lang nga pamahog sa iba naton nga mga kakson. Action Radio. Kung ang klala ko pa madakpan ta kagani karon ma. Action Radio Philippine Standard Time na 5:23 na. Sa totalan niya maka-aksyon ng regular nga pag-supplement sa life extension vitamin D3 ang may dako nga mabulig sa pagpaganagan sa pagtugas ng type 2 diabetes nga balatian. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra-Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi, makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman, may mataas nga level sang starch, kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani
kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo, ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma, pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas, ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni katingkalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gini. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19.
Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni katingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbinuhan ay tiro sa mga katapusang PDEA kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad San Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod. Johnny Diaz, balita nga patas. Aksyon Radio following Standard Time na 5:35 na. Pabalik na rin sa ating pagpangalaga diri sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Kaya na mga ka-aksyon na mensunar ko, ining nagalaptab lang nga balita sa online nga nagapanumdom sa publiko. Actually, ari may screenshot ko sa isa ka-copy. Unang ko na ng case sa may syudad sang Bago. Ang nakabutang mga ka-aksyon sa isa ka-post, do screenshot sa balaksyon hen. Tapos na nakabutang, guys, please be aware na gid sa palibot ta ha. If you notice, damo kagina police kag mga car patrol nga nagnilapta, it's because kagina may nakuha nga 4 ka students. Kaso ang isa nakapalagyo sa Bago sa unhan sang isa ka establishment kuno. Eventually mga ka-aksyon, may isa ka persona nga naghambal nga, I am asking you all a favor to kindly stop spreading this fake news. Actually, dapat news kaya wala isang fake na balita. Ginsend yan na sa amon tungod gusto ya maging aware kami and wala sa intensyon na magpakulba or what kay ka-alarming na subong. But some of my classmates took screenshot of it kay ginsend sa mga friends nila, even family, without any confirmation. Everything was misunderstood. But singo wala na ginitsin diyan ko na natabo. So please stop spreading this one. Let us also be aware sa mental health sa ibang taho. Madamo gid nga salamat. Sa diri pa lang mga ka-aksyon, may nagpagwa sang statement nga hindi amo nga wala sang kamaturan, nagimo lang sang katuntuhan niya, nagpakulba sa madamo nga taho. Ging-check naton sa Bago City PNP. Ari ang statement ni Police Lieutenant Dan Oliver Salazar, ang Deputy Chief of Police sang Bago PNP. Yes sir, good afternoon. Tanggap kami sir regarding yung ganyang report, pero sa pag-validate po natin sir, is negative naman. Actually sir, nung nakita nung citizen natin na naglagay sa Facebook, nag-post sa Facebook, na napansin niya na medyo busy yung kapulisan natin, yung mobile patrol, at saka yung mga IPTP natin is ina-intensify natin sir yung police visibility natin. So, nitipan niya na siguro ng ibang sir. So, ibig sabihin po nun sir, yung pagiging pagka-busy po ng police ay ginawa nila ng ibang istorya or malisya po. Yun nga po sir, ganun na nga po talaga. Sir, ibig sabihin po nito, hindi po ito totoo. Ano pong mensahe natin sa publiko sir? Lalong-lalo na sa mga residente po dyan sa Bago. Wala pong katotohanan yung sinasabing abduction na nangyari dun sa yung mga kabataan na sinasabi nila dun sa pag-post nila sa social media. And kung pwede po, bago mag-post ng mga ganon, mag-isip po sila kasi
magkakakot po tayo ng alarma sa mga publiko natin. And dito naman po sa Bago, 24/7 naman po kami rito nagtatrabaho para sa ikabubuti ng ating mga mamayan dito sa Bago at maging safe po ang lahat. Sir, nakausap po ba ninyo personal itong nag-post po? Hindi po natin ito na nakausap na, pero binalidate natin yung post na gano'n and then immediately nagkatak tayo ng investigation doon. And yung sinasabing abduction nga po, wala po talaga nangyari. Action Reports, Afternoon Edition. Nabatyaan si Police Lieutenant Dan Oliver Salazar. Kay si Sir Salazar na mismo nagsiling nga wala sang kamatuoran inang mga ginapang post dira sa social media nga natabo ko ng abduction sa syudad sang Bago. Kay una bes kung may natabo ng abduction, ang pamilya sito sa mga biktima ay nagdinalaga na tuguro sa may police station kaya nagpanugid. Ang worst mga ka-action diri sa Bacolod City. Kagabi nagwa ang report nga nagalapta online nga nagasiling nga may mga kabataan o kun estudyante nga ginabdak sa likod sang isa ka eskwelahan. Makadto kuno ang ruta sa isa pagid ka eskwelahan. Wala labot sila, nagpagwa pagid sila sa mga plate number sa mga salakyan. Actually, una na nato na interview ng BCPO regarding sini. Gambal ng BCPO, wala kidnapping. Ang problema, kay mga tonto, do hindi maguntat. Sinigi pagid nila. Kuhaan tabi ang pagpayag ang BCPO, labi ng Public Information Officer sa Bacolod City Police Office, si Police Lieutenant Sherlock Gabana. Ano ning pwede matabo sila diri? Anong parindugan sa BCPO regarding this? Joining us is Sir Gabana sang BCPO. Sir, good afternoon. Section John Diaz sa Action Radio Bacolod. Mayong hapon man sir no sa tagpalamati sang Action Radio. Yes sir, let's go straight sir sa atong discussion. Ang akong concern ini nga nilapta lang fake information online nga do nagatuga sang panic, alarma, trauma sa aton nga mga ka-action. Ano na ba to yung sir nga info regarding sa kaso sini nga mga allegation abduction sir? Muna sir no, makitungod sa mga previous lang nga mga incident atong regarding sa may nag-post nga may na-missing nga bata nila or himata nila. Then may ara dayon nagapagwa sang issue nga kuno may kidnapping nga natabo. Kay amo na blang kwan sa aton nga mga kautoran, mahilig gid sila dayon magdugang-dugang, magdabok-dabok or mag-conclude nga wala pa may baluan kung ano gid ang tutuod nga natabo or tutuod nga istorya. Kag dito nga sa uli nay baluan nga ang biktima or ang bata is nag-suicide gali iya. Okay. Hindi iya nga gin-kidnap. Kamo na nga ang gakwana nagapalapta sa mga fake news no gina-imbestigara na subong para hibaluon kung sino na ang mga persona or nga grupo para ma-identify sila kag mapasakaan sang kaso. Subot silingon sir, ini nga nagalapta mo sa social media, wala ni sang kamatuoran ang mga report nga ini. Wala sir, kay wala gid may natabo nga kidnapping diri sa syudad sang Bacolod. Even ang kagabi sir nga mga report like digto sa USLS, dari pa kadto sa STI sa Burgos, kag even ang mga van nga mga plate number ni sir do wala gini kamatuoran. Wala na kamatuoran sir. Okay. So sir, ang kakatabo sini diri kido wala gulo kakangop lang publiko nga may mga liabilities sila kag may mga salabto na sila kung sige-sigihon pa nila sir, di ba la? Oo sir, may liabilities na sila, pwede gina silang pasakaan sang kaso kag mapriso. Okay. Ano mga possible scenario ni sir nga masiring naton nga may salabton ini nagapalakta sang hindi amo kung wala ka maturan nga mga balita kag impormasyon? O sir, no, mo nang ginapakuha naton nga paimbestigaran gid kung ano ang pwede gid naton maipasaka sa ila nga sa pag-cause nila sang alarma sa community kag dason kiti tungod ginagamit nila ang social media. Ti dira ginastudyohan man ang party sa cybercrime. Okay. No nga violation. Kay tila na sir nga porte kadasig daan basta ara sa online? So sir, ano ni subong sir inyo nga reminder man? Ano imoon dapat sa public in kaso be? Wala naton ginapangayo, matabo ni. Ano dapat? Kinahanglan ba naton unahon ang online? Din kita dapat una makadto anong imoon ta? Amo na gani sir no padayon gid kita permi sa pag-remind nga husto na tama na hindi na kita magpainto pa sa mga nagapost sa social media nga wala man sang kamatuoran nga puro lang man pagpatalang. Dapat ani kung once may mga gin-share sa ila nga mga post or nga mga gin-text sa ila
insigida ang pinaka the best gid nila nga himuon, coordinate sila dayon sa kapulisan, mamangkot diretso sa kapulisan kung inibla tuod nga natabo ni nga may amusi ni, or gani lantaw sila sa mga TV, lantaw sila sang balita o sa mga social media sang just like sa inyo sa Action Radio kung sa iban pa nga mga radio network, or lantaw sila sa or basa sila sa sa news, sa mga newspapers kung inibla may kamatuoran ang mga gaguluwa nga istorya. Hindi kay tungod sa social media pati din labi na kumpasa sa mga relatives amo na blang gasigi-sige ini nga mga modus kay tungod nga may gasapak man no. Amo nang pangagason tagid ang mga pumuluyo nga kung mahimo mag-save sila sang mga numbers sang kada police stations no, labi na ko ng ilang balay or ila eskwelahan or naubrahan kundi na bilong nga station para kung may mga insidente gid man nga hindi malikawan insigida makapangayo sila sang tabang sa kapulisan kag matagaan man sang kapulisan sang nakakaigo nga aksyon. Oo, kay tido kadalom gid ba sir nga issue ini no ka ganaparaptas sa mga fake information, damo ganin na alarma sa online man nga siling ginakulbaan na sila kung magwa, may mga hashtag sila ginapagwa nga Bacolod is no longer safe. Ano din inyo nga sabat, sir? Ngati mo na sir no, makakuan gid kita nga ang Bacolod safe gid gihapon kay kun nang tawon tagani natapos ang pila ka adlaw nga Ram Festival nga wala gid sang may dako nga insidente nga natabo kag halos tanan nga pumuluyo nga naglagaw biskan medyo maulan-ulanon nag-enjoy gid no sa Ram Festival ti nagapakita nga safe gid ja ang Bacolod. Kaga mo na sigurado gid sang kapulisan sang BCPO nga ang tanan nga pumuluyo diri sa Bacolod, hindi lang Bacolod nun kundi mga mismong mga nagabisita o nagalagaw sa Bacolod nga mag-enjoy diri sang ila pagstay kay gina-ensure gid ang ila safety and ang security kay ginasigurado ang katawhayan kag kalinong diri sa syudad sang Bacolod. Kabalo ka sir, isa pa gid diri kay ang pulis sako, busy ang pulis kag tapos very active ang police visibility. Ginamalisahan nila nga kuno ang pulis ara permi sa dalan kay mega katabo nga kidnapping, abduction do amo sina. Pero kung lang taon natin sir, regular na di ba nga routine sang pulis? Regular na iya kag obligasyon na iya sang pulis nga mag ensure sang safety and security sang tagsa-tagsa. Kag para man nga malikawan bla ang mga insidente, hindi lang ang mga kidnapping or kundi para nga malikawan man mga kinawatay, basag kutsi o kung ano pa dira nga krimen. Amo na gani nga ang pulis ara sa dalan para masigurado ang safety and security sang tagsa-tagsa. Yes, sige. Sir Gabana, thank you so much. Very enriched gid ang aton nga discussion this afternoon kag reminder sa publiko. Halong sir and God bless. Madamong mga salamat sir kag mayong gabi tanan. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Nabadian si Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, ang spokesperson sa Bacolod City Police Office. Aton lang ginbalikan ang ini nga issue para mauntat na ang naganilapta sa online. Ini mga aligasyon, akusasyon. Kabalo ka mo, ang ginagsugudan ni ito nadula bilang nga bata, itong nga babae nga nasapuan patay sa isa dira ka establishmento nga sakop sa Station Number 1. Ginpamatud-an na to ka BCPO kag Station Number 1 na wala sila tabo nga kidnapping, naghikog gid ang bata. Wala sila tabo nga abduction. And even kagabi, titanik ko may informasyon sila kung di ginual na digurong Bacolod kung may amo gina sila. Ang plate number nga nagalapta, 2017 pa itong mga plate number gin palapta, ginliwat balik lang. Kita ko gid sa online, gin kumparar gid. 2017, ginapalapta na lang mo nga plate number asa subong nga mo nagapon. Pero lang balko, kung tuod gid man ina, nga nagagwa nga mo sila mga plate number, may mga slakyan, umayong utok mo, hindi mo na pag-post online. Nga kung mabalaan na ito nga ginpost mo, matsagan mo, mabiyahe pa na mo ng slakyan. Kalabot sina, di paano mo na kung madakpan, kay ginuna mo na ito pawangal, dira kag pabalo sa tanan-tanan nga, amo ng slakyan, matsagan mo, maginuwa pa na sa dalan. I mean, bla nga, unahon nato na ang proper way nga ginatudlo sa atong permit. Kung may mga tabo nga mga insidente, nga may mga kaso, gilayon kadto sa police station, pabalo sa pulis para matagan aksyon sa pulis. Let's trust the process and the police because sila ning authority. Kadua,
ang pamangkot mo, okay, ginaiya nga ginapost na sa online to make the people aware. But make sure that the information are verified man. Hindi makatugas ang alarma. Nabla nga pag-post mo sina, you are not creating any panic, any confusion sa publiko. Your information presented are concise, well-presented, well-structured in a manner nga hindi magpalingin sa utok sang taho. Ilabi na subong nga bukas nagbalik ng klase. May mga estudyante nga nagagwa na sa ilang mga puluyan, iban gabi nagapuli. Kaya may mga schedule ang klase kung gabi. Tinantawa karon na tabo sila dire kay naginualang bakolot kag may mga fake information nga naginilapta. Ang nagpalapta sinay nalipay ka? Aksyon! Johnny Diaz! Balita na patas! Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:49. Mga kababayan, kalalakinan, kag katunga-tungaan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Maayong hapon sa totalan nga mga online viewers at nga mga listeners. Pasensya, medyo delayed kita sa aton nga greetings. Good afternoon kay Ma'am Marilo Varon. Maayong hapon, kamusta dira ma'am? Ma'am Ana Sinoro, maayong hapon man. Mga reporters ng ARB, maayong maulanon nga hapon. Take care everyone. Thank you. Ma'am Elvera Hilogo, good afternoon Action John. Ang bali Ma'am Marilo Travilla Catinoy, good afternoon Action John. Thank you, Ged. Sa Barangay Lagranga, La Carlota, sa Pilar Family, sa mga sesya kuno kag Bradya, halong sa maulanon nga hapon. Ang bali Ma'am Tracy Hordan, maayong hapon di Action John, diri sa amon sa Kamital, Barangay Bata. Oy, taga Kamital. Brand out naman ay. Siling ko gidaw. May announcement ang Sineco bago lang. May power interruption kuno undetermined pa kuno oras mabalik. Sir Ray Flores Barrioga, good afternoon. Ma'am Christine Miñez Villalobos, kamusta dalang tiyanggi naton sa Lasal Tampi, ma'am? Sir Melvin Pinafiel, good afternoon. Ang bali Joseph Andrew, good afternoon. Basiel Absek, tiya Action Zil, hindi trangkaso. Sa Action Idento kagina. Ikaw ginaano mo gid sa Action Zil, ginabantayan mo gid, Sir, Ma'am Deding Halamiento, maayong hapon. Sir John, Ma'am Rochelle Fulgencio Susana, maayong hapon. Action John, good afternoon dira. Tamyaw lang ni Ma'am Ana Sinoro, si Sir Meleli Oligo, Dennis Tabianosa, si Lehil Avier, Sara Reyes, Flor Cagdigday, si Maris Mayang hapon. Si Sir Eddie Laus, good afternoon, kay Nanay Isabel dira sa Victoria City. Sir Sir Alex Montesa, mayang hapon, nakamonitor sa kuno sa stereo transistor, FB Live, na fix na naman kuno yung FB settings. Thank you, good Sir Alex, welcome back. No? Tia Kim Iriman, good afternoon. Ruby L. Martinez, good afternoon, Action John. Ang ni Sir Tino Surian, mayang hapon lang lantaw ko ng pamilyaya sa may Barangay Singkang Airport. Thank you, sir. God bless you. Sir Ma'am Ruby Martinez, tamyaw lang si Efren Martinez, naga-monitor sa Handumanan Family Martinez, no? Yes, ang bali Ma'am Ana Sinoro. God bless you, Ma'am Ana Sinoro. Thank you so much. Dari sa akon nga phone, kay do may naga-chat kagina. I-check ta lang be kay base bla nakalabot ni Iban. Ari gali sino ni? Hindi ko makita Iban. Sige lang. Okay lang na. Standby ka mga ka-action dugay ha sa mga dugang nga mga detalye kag balita diri sa Action Radio. Standby. This is My Life.
Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Laro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Action Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa Action Reports Afternoon Edition. Action Radio Philippine Standard Time na 5:56 na. Balikan naton ang report sa ato naman nga patrol. Ato naman nga bravado pato Action Eden Aboso. Mga balita nga natipon sang patrol. May nga pon lang kay Ma'am Homa Lumina, Ma'am Eileen Flores, good afternoon. Abal ni si Ma'am Ruby Martinez. Tamyayo lang ko si Sir Efren Martinez. Now, good afternoon. Kag sa family Martinez. Good afternoon man kay Sir Tinoso Rian o kay Ma'am Tinoso Rian sa may barangay Singkang Airport diri sa may Bacolod City. Sige. I-check nato nabing balik ka report sa ato naman nga Patrol 1 Bravado Patrol with Action Eden Aboso. Karon gali ha, bantay-bantay ka mo basi malawagan ang inyong ngalan, basi ka mo nang maswerte nga tagdaog sa ato naman nga dakop ka. Daog ka, Roleta Promo sang Action Radio Bacolod. Yari na ang report ni Action Eden Aboso. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Eden sa report, please come in. Action John, nagpahayag ni Bureau of Jail Management and Penal Activities Spokesperson Attorney Jairus Anthony Duhilio
nga wala sila sang may nabaton nga report diri sa Negros angot sa mga persons deprived of liberty nga nagareklamo angot sa ila rasyon sa pagkaon. Sa Duhilio, kaangay sa natabo sa BJMP facility sa Putotan, Iloilo kundi nagsaka ang mga PDL sa atop sang pasilidad kag nagasinggitan nga pahalino ng ila warden kagatagan sila sa insakto nga pagkaon. Hindi imposible nga magpatigayan sang rally ang mga PDL sa Negros kung may kaangay man sila nga reklamo. Dugang pa ginatinguan sa BJP personnel nga matagan sa insakto nga pagkaon ng mga PDL sa apang ginako ni Duhilio nga nagakakulang ang budget bangod yara lang sa gihapon sa 70 pesos ang pondo kada PDL nga ginatunga sa 3 kakaunan sa sulod sang isa ka adlaw. Balita sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Action Radyo. Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio. Salamat sa report ni Action Eden Aboso sa patrol. May angot sa mga balita mga ka-aksyon, ginrelieve na bilang jail warden sang BJMP Iloilo District Jail sa Putotan si Chief Inspector Norberto Misano Jr. Matapos na nagluntag ng pagprotesta sa mga preso o kung mga bilanggo, mga persons deprived of liberty. Dra mismo mga ka-aksyon sa may Iloilo District Jail. Naka-interview siniginamang hapon ni Action Alvin Grava, si Superintendent Attorney Anthony Duhilio ang spokesperson ng BJMP. Nag-iadriging kumpirmar nga ginrelieve na si Mesano base man sa hingyo sa mga PDL. Nagpungko binabago nga District Jail Warden sa Putotan si Jail Chief Inspector Denver Beltran. Samtang na-assign karon dira sa Regional Office si Mesano. Si Mesano, halin man is Bacolod. Ginsaylo man gani actually sa may provincial jail. Ginrelieve man kay may mga problema. Dumduman ka mo to ang nakapalagyo to nga mga jail. Mati laban-laban disgrasya man. Action Radio. Di amo naman ni mga ka-aksyon. Actually, gina-check ko pa dire kay timing sa report na Action Eden may nagpadala sang mensahe. Reklamo man sila sa sulod diri sang isa ka jail diri sa may Island of Negros. I-follow up na kay do mo makunong kaso. Do ang mga personnel sila pa mismo kuno aligasyon nagabaligya sa mga preso porte ka mahal sang presyo. Dagang pagkaon do kaysa kuno gilang langawan ay gina-serve pa. Action Radio. Action Radio Philippines Standard Time lasais ang takna sa gabi. Sige. Inyo na ba tiyan kabugusan nga pagpangalagad sa atong latuntunan Action Reports Afternoon Edition. Miyerkules kita ang presentation, Agosto 24, 2022. Salamat gid sa ito naman nga patuluan, Brabado Patrol, Action Eden Aboso, back-to-back dira kay Action Papang Nixon Tahoma. Ato naman yung News Center, Action Ang Defensor Lisay. Di naman sa Studio A Master Control, Action Henry Espolgar, kag Action JM Baykina. Standby na sa Action Balita Evening Edition with Action Ang Defensor, kagkaroon sa Action Firing Line, upod naton temporaryo sa Action Artay Hupon. Sa kinaandala ko naman ang inyong alagad sa kahanginan Action Jan Diaz, nga nagasiling ang katapos ng media magaserbiso sa inyo sa tion sa kalipay kasubo o kon kabudlayan man. Hindi ni ang panghampang ang amon ang kamaturan gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Uy,